sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Bayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 14, tuig 2020. Makitan kita live sa amon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag babatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. DSSD Bacolod ginausisa na ang ginaligar reklamo angon sa expired food packs. Traffic enforcer nga nakuha ang litrato nga wala gasuksok face mask suspendido. Sa balita National Independent Committee, bagatukuron para i-monitor ang clinical trials ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas. DOTR kung Department of Transportation naghatag-pathag angot sa pagpanubo sang physical distancing sa public transport. Kag sa atong balita international, New Zealand kakasuna ang coronavirus restrictions sa Setyembre 21. Sa sports balita, head coach D'Antoni nagbiya na sa Houston Rockets. Kag sa atong balita entertainment, matapos ang revelasyon sa matuod nga relasyon kay Marcus Patterson at Janela Salvador, pinadudahan nga nagabusong. Las 6:14 Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa mga balita lokal. Pagkatapos, gid lamang sini. Welcome sa aton mga ka-action nga naga-monitor sa subong nga gabi sa aton iyang Facebook Live. Upod ninyo. Hidlaw man ka mo kay Action Dale. Kalain. Upod na sa subong naton. May partner na si Action Ann. Kaya welcome back na kay Action Dale. So sige sa mga ka-action naton, continue lang sa pagpadala sang inyong nga mga mensahe, ang inyong nga pagpanamyaw sa mga talamyawon. Gali I mean dira ninyo. Sigo. Kung sino may birthday, pang-send na rin kay Lawagon ta. Di ba, Action Dale? Sige, danilagad kay pang-check ta danay kung sino na di ang mga nagpadala sa inyo man nga mga mensahe sa subong iyang gabi. Sakay, Sir Bambi Serrano Defensor kay Girly May atong Salazar nga naga-monitor subong nga gabi. Sakay Ma'am Jocelyn Arisivita Ola, good evening. Sakay President, good evening ko no Papang Dale. Mami Ana, pag-greet ko lang si Rajan Tan Villalon kag sa Energy Fans Club mayong gab-iman sa mga taga Kahiglupad. Check to ne, Kahiglupad sa Banuasang San Enrique. Salamat. Siga sa kay Eleanor Guro. Good evening, Action Radio watching from Hong Kong. Kay Sir Alex Fuentes, nga naga-monitor na. Always nga naga-monitor. Sa kay Sir Lito Dayap, mayong gab-iman. Sa kay Ma'am Yunela Tarosan, nga naga-monitor. Keep safe and God bless. Halong man kadra always, Mama Yunela. Sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening. Sa liwat sa kay Sir Alex Fuentes, nga mahilig sa B. Pero may sugpon ina siya, safe. Be safe always. So, siga sa kay Ma'am Inavoig
Duhinog. Good evening sa sinyong duha. Nag-monitor from airport, Kalong-Kalong Airport. Sige, madamog nga salamat sa pag-monitor sa subong iya nga gabi. Sige, continue lang sa pagpadala sa kay Ma'am Chris Vilma Reyes. Good evening. Mayo lang nga pag-monitor kag madamo nga salamat. Sa kay Ma'am Melissa Gane Galanza. Good evening, watching here in La Carlota City. Sa kay Mama Nancy Alyosa Barba nga naga-monitor do ka mga bag-o subungan nga ton nga mga nagapa-Great Action Day. Sige, thank you so much, Ged. Sa kay Gift Han Dana watching from Ilog. Happy watching, listening kay Lara Ribadomia kag kay Jessie Third kag kay Tintin. Sige. Sa kay Melissa Gane Galanza, pa-shout out kita ko no, tigin kapilata na kaginlawag. Sige, salawat yung Melissa Gane Galanza, good evening. Okay. Kahiglupad gali Action Deal, taglay din ni President Dennis. Sige. Sige, Ma'am Melissa, thank you man sa pag-monitor. Sa kay Ma'am Noria Villalon, good evening. Ano yan ni si Action, nag-action ako ba? Si Vice President man, ni Ma'am Noria Villalon, si Ray Jantan Villalon, Villalon man ang apelyido. Sige, sa kay Eugene Erasmo Quintana, good evening. Nagalantaw siya subong sa Taguig City. Sa kay Raimundo Villasa, watching live here in Silay City. Good evening. Sa mga Silay noon, mayong gabi dira sa inyo. Kaga may man nga pag-monitor sa inyo tanan sa aton nga Facebook Live as well as sa inyo dira kung may ara kamo available nga transistor radio. Sa kay Ma'am Grace Bendicio Nueva, nagalantaw man siya subungo, live man sa area sa syudad sa nga Silay. Action Dale, ilan taon lang tawa na Action Dale ba si Balahaw? Ang tawa sila, danay. Sige, padayo lang sa pag-comment actionan ang mga Facebook Live viewers natin subong Monday night. Kay dugay-dugay after local news aton pagabasahon ang dugang pagid nga mga panamyaw actionan regarding sila sini mga friends na mga family members kag iban pa. So standby, keep on watching kag comment down dira sa comment section sang Facebook Live naton. Standby. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Ginausisa na sang DSSD Bacolod ang pila ka mga reklamo nga ginaligar expired. Ang pila ka mga noodles sa Pancit Canton nga nalakip sa food packs nga ilang nabaton gikan sa syudad. Una ginpabutyag ni Jacob Malakad, Secretary General sang Undoka, nga dismayado ini matapos nga may pila ka mga driver nga nakabaton sang food packs gikan sa syudad. Pero NFA ang bugas kag expired ang Pancit Canton ning kag noodles. Suno kay DSSD Head Pasita Tero, ang NFA nga bugas ang gikan sa NFA Iloilo kag ini ang gin-deliver sa NFA Negros Occidental kag ini man nga klase sang bugas ang ginahatag sang DSWD sa iban nga probinsya sa Region 6. Ginalantaw ni Tero nga posible ang init sa warehouse ang nag-contribute man kung nga naglain ang bugas. Ginpahayag man ni Tero nga hindi man tanan nga noodles kag Pancit Canton nga ginhatag ang expired na kag base sa iya ihibalo mayara pa ini sang alawansa. Ginausisa karon sang DSSD ang ini nga mga reklamo. Butch, ang noodles to be expired in September and October. Naman din na na-expire. Ibalik ko pa lang ito kung ano din na expired ko as they told me na September 25 nang itaga ang Isaya over. So, hindi pa man na-expire makauna. Diba? May mga alawan.
Nabatean si DSSD Head Bacolod Pasi Tatero. Makabaton ang 7 ka mga barangay sa syudad sa Bacolod sang tiisa ka mga ambulansya nagikan sa Department of Health o kung DOH. So kay Congressman Greg Sataya, ini ang ginpalabot sa iya ni DOH Regional Director Marlene Convocar sa ilapag sinapol nagligad nga Setyembre 12. Dugang pa sa nga kongresista ang pondo sang proyekto ang gikan sa General Fund sang DOH sang 2019. Lakip sa makabaton sang ambulansya amo ang mga barangay sang Punta Taytay, Tangob, Felisa, Handumanan, Kabog, Mansilingan, kag Banago. Suno kay Gasataya, natapos na ang bidding sang DOH Region 6 kay ginapaabot nga mag-aabot ang ambulansya sa madali nga panahon. Nagpangabay si Gasataya kay Convocar nga kun mahimo i-prioridad ang syudad sa pag-deliver sang ambulansya bangod ako ini nga bulig para sa pagkuha sa mga COVID-19 positive nga sayluhon sa quarantine facility. Mayoriya sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental ang nakabato na sang hazard pay kag special risk allowance kon SRA sa tion sang community quarantine bangod sa COVID-19. Ginpahayag ni Progressive Alliance of Capital Employees sa PACE kon PACE President Renelo Lastere, may jutay na lamang ng mga empleyado wala pa nakabaton bangod na atrasar ang pag-comply sa mga ginakinahanglan. Base sa computation, 500 pesos sa kada adlaw ang pagbatunon nga hazard pay sa mga empleyado depende sa daily time record kag kadamuon sa mga adlaw sa ila trabaho umpisa sa pagpatuman sang enhanced community quarantine o kon ECQ sadtong Marso 30 tuig 2020. Ang mga health workers naman nga ginakabig bilang mga frontliners sang makabaton sang hazard pay kag SRA nga 25% sila basic salary. Sa nibluan nga may pila ka mga empleyado sang local government units ang nagareklamo nga tubtob subong wala pa makabaton sang kaangay nga benepisyo. Ginpapanaugan ni Bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Acibotches ang 30 kaadlaw nga suspension ng isa ka traffic enforcer nga wala nagasuksok sang face mask. Ang traffic enforcer ang na-assign sa Talisay Bacolod nga border checkpoint nagligad nga Setyembre 6 kag nakuwaan o kung nadala sa kuwa sang litrato sang aksyon Radyo Bacolod nga wala nagasuksok sang face mask. Nasaad sa post sa Bitaw sa ila Facebook account nga matapos ang disciplinary hearing kag due process nag-guilty ang traffic enforcer sa wala pagtuman sa pagsuksok sang face mask kag face shield sa tion sang field operation. Nagpandam si Acibotches sang severe penalty batok sa mga enforcers nga magahimo sang pareho nga bayulasyon. Sa dugang pa nga balita lokal, nagbalik na subong adlaw Setyembre 14 ang trabaho sa mga tratapan kag departamento sa city government sa syudad sang Bago. Agod mapadayon ang pagserbisyo sa publiko. Base sa Executive Order number 60 ni Mayor Nicolas Yulo, ang pagbalik trabaho ang paagi sa Skeletal Force Working Arrangement bilang precautionary measure sa gihapon batok COVID-19. Nasaan sa iyo sang alkalde nga dapat nga mag-work from home ang mga empleyado nga nagabatsyag sang respiratory infection, immunodeficiency illness o kon influenza-like illness. As of September 12, 2020, ang syudad sang Bago nakarecord sang 183 COVID-19 confirmed cases. 99 diri naka-recover kag 5 ang napatay. Sa katapusan nga balita lokal, nagpadangat sa nga reklamo sa National Bureau of Investigation o kon NBI Bacolod ang kapin sa 30 ka mga persona nga biktima sang rice investment scam sa syudad sa Bacolod. Sa press conference nga ginpatigayon sa isa ka kalan-an sa Barangay 39 sa syudad sa Bacolod, ginpahayag sa nga pila ka mga biktima ang pagkadismaya matapos ginaligar na intuan sang isa ka babayi. Suno kay Mia Yusores sa Barangay Bata, syudad sa Bacolod, kag isa sa mga biktima sang rice investment scam, duha ka mga babayi ang responsable sa likod sang among scam. Sa pagsaysay naman ni Yusores, bulan sang Hunyo tuig 2020, sang una siya nga nakahibalo sang among investment sa social media. Panayag pa ni Yusore nga sa mga post na balhag nga kung sino ang interesado nga mag-invest sang 300,000 kag may saka sa nga 25,000 pesos sa sulod sang 3 ka adlaw. Aminado si Yusore nga nainganyo ini sa investment kay nagpasulod sang tunga sa milyon ka pesos sa tung Hulyo 23 tuig 2020. Nakita ni Yusore nga liwat nga nagpost sa social media ang babayi nga nagapangita sang investors kag liwat ini nga nagpang-engganyo kag nag-invest. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio!
Lasay sa 27 Action Radio Philippines Standard Time at detalye sa mga balita national pagkatapos gid lamang sini. And welcome back sa aton nga Facebook Live Action Dale. Baka da muna sila kada siguro sila Action Dale magpang-send sa ilang nga mga greetings sa subong man nga gabi. Sige sakay. Doon din ako Hala tumahan. mo Action Ann, skip mo ang mensahe ni Ma'am Liza Joy Amoroso. Hi Miss Ann, skip Hello, mo message Sinsya, good ko. Sinsya. Good evening ang liwatas ninyo ni Action Dale. Keep safe and God bless you always. Pasensya, gid mama. Sige, Medyo Ma'am Liza Joy, bulagis. thank you, good. Medyo bulagis si Action An. Sinsya, gid ma'am. Sakay, Mark Anthony Castor Delgado nga naga-monitor ko na sa Andres sa Bukid sa Manila. Tamyaw ya lang ang si Miss Dada. Miss Dada gid niya. Sakay Ruel Macamonias. Tsakto ni pagbasa ko. Good eve Action Dale and Action Ann watching here at si Palay City. Sa kay Manuray Berisal Gumban, good evening. Happy listening diri sa Hacienda Hunob sa Banwasang Pontevedra. Thank you man. Sa kay Elsa Okiana, good evening. May mga Action Dale, may libre ko no sa kay sa Takuling. Sa area sang Takuling Action Ann, daw wala, pero may dira sang area nga pwede sila makalabay along the way bala actionan nga pwede sila ma-pick up sang libre sa kay ina kung may pa sang available nga space actionan kay pito ka ruta mo like terminal sa Barangay Granada nga Barangay Hall, sa May Puno Barangay Banago, Banga Somin sa Barangay Bata, Handumanan nga Barangay Hall pwede dito sila actionan, maglabay ang Handumanan Takuling area pwede dito sila makasakay. Sa may Barangay Bata, Amuman, sa may Tabok, Bansilingan Church, may ara. So, pwede man din sila karuta. Save More, sa may Barangay Stefania, kag Barangay Sumaga, nga Barangay Hall, no? May So, tendency pwede mo nga malabyan malakat sila sila sa danay, Handumanan, or- nga salakyan, or Mansilingan mismo, actionan. Takuling mo along the way, pakadto sila sa ila sining destinasyon. Sige. Hope makabulig ina sa imo, ma'am. Sakay, Leslie Lacurom, Muquerio. Sige. Thank you so much, Ged. Sakay, Raquelina Lumawa. Good evening, Sir Dale and Action Ann. God bless watching from Hong Kong. Sakay, Ben Huelva. Good evening sa Banwanes ang Hinubaan, Action Dale. Si Jomar Legaspe, watching your program. Sa kay Carmen Estrella Bravo, good evening ma'am. Sa kay Liza Joy, mag-ukulan na basa? Mag-ukulan din sa ang ako, no? taga-residente dira sang Barangay 16 si dahil lang gidadula yung ngalan. Si Sir Ermelo Tumulak Alindano, good evening. Kagawad Miloy ni Asis Kagawad. Gali always gidaga pamati diri sa area sang Barangay 16. So, good evening dira kay Kagawad. And regards sa kay SK Kagawad, Jo Marie Gomez. Sige. Araman si Ma'am Lovely Valespin Suarto watching from Tabo, Ilog, Negros Occidental Actionan. Kag si Ma'am Merly Gonzaga. Good evening dira sa inyo tanan. From or stay safe, God bless. Sa kay Anthony Jones sa Tabulong Havilyo, mayong gabi ko no kag sa iya dira nga amigo nga taga San Enrique. Sa kay President Manato na kay Dennis Richard Tiboroma, kay Homer Fernandez, good evening sa classmate ko nga naga-monitor dira sa Barangay Felisa, kay Kimberly Mata kag sa Mata and Fama and Pama family. Thank you, Ged. Nabasa mo na actionan si Sir Quintana, Eugene Erasmo Quintana. Tapos na siya. Sige, salamat gid. And 92 ang aton sinisubong nga nag-monitor action an sa aton sining nga pangalagad. Kana may sing ilang nga pasulod Action Dalo. Homer Fernandez and Hammer Blast. Nakita mo na. Correct. Sige. So, padayon lang sa pag-monitor nila mga ka-aksyon and comment sa gihapon na ang inyo sa mga greetings kay after national news, magabalik kami ni Action An. So, standby!
Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kagkaroon sa detalye nasang balita national, pagatukuron ang Independent Committee para i-monitor ang safety sa clinical trials ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Sa virtual briefing subong adlaw, ginpahag ni Science Secretary Fortunato de la Peña, magarekomendar ang ahensyang magtukod sa komitiba sa National IATF. Ginpathag ni De La Peña ang Sub-Technical Working Group ang pamunuan sa DOST, apisar nga wala pa ini natalakay sa National IATF na magtukod sa safety kag monitoring committee. Suno kay De La Peña, 8 ka mga zones ang na-identify na nga patigayunan sa clinical trial. Ang Pilipinas ang nakaperma sang 5 ka mga confidentiality data agreement para sa 5 ka mga vaccine nga gikan sa Australia, Russia, Taiwan kag duha sa pungsod China. Gin-cancel sa Department of Budget and Management o kung DBM ang 627 milyones pesos nga kontrata sa Firjan HealthLink Philippines Incorporated para sa pagbakal kuntani sa 500,000 ka personal protective equipment matapos ginaligar na delay ang contractor sa delivery kag overpricing. Ginanunsyo ni Budget Undersecretary Lloyd Christopher Lau ang nasambit nga impormasyon sa DBM Budget Hearing Senate Finance Committee. Suno kay Lau, ginkonsiderar na kuntani sang DBM ang delay sang delivery apang bangon sa ginhimo sang supplier nga pagpasaka pa sa presyo, napilitan ng ahensya nga kansilahon ang kontrata. Ang Firjan Health Link Philippines Incorporated ang mag-deliver kuntani sa 500 kasets sang PPE sa warehouse ng Armed Forces of the Philippines sa Camp Aguinaldo sa sulod sang 45 kadlaw halin sang gin-issue ang purchase order. Ginakonsiderar sang Department of Health nga magrekomendar nga ipasira mga patio nationwide sa tion sang Piesta Minatahon Todos Los Santos. Ini kasunod sang himo nga pagmando sang mga alkalde sa Metro Manila nga ipasira ang mga patio sa Piesta Minatay bilang precautionary measures kontra COVID-19. Salo kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, madamo sang tawo ang nagadagsa sa mga patio sa tion sang Todos Los Santos nga magkabig nga mas gathering kag luyag nila ini nga malikawan na. Ginaabi-abi man ni Vergere ang temprano nga pag-anunsyo sang mga alkalde para ang mga tawo ang may tsansa pa nga makabisita sa ilang mga nagtaliwan nga himata. Ang Manila ang pinakaunang nagmando sa pagsira sa mga patio umpisa Oktubre 31 tubtob Nobyembre 1. Ginklaro sa Department of Transportation nga ginbase sa pagtuon sa mga eksperto sa railways kag medical fields ang implementasyon sa pagpanubo sa physical distancing sa mga public transport bangod sa COVID-19 pandemic. Una diri ginkwestiyon sa pila ka personalidad lakip na ni Vice President Leni Robredo ang nasambit nga tikang sa DOTR sa diin ginapanubo sa 0.75 meter halin sa 1 ka metro ang physical distancing sa mga pasahero nga nag-epekto subong adlaw. Suno kay DOTR Undersecretary Artemio Tuazon, ginbase sa pagtuon sa mga eksperto ang tikang pareho sa train, ang International Union of Railways ang gikuhaan sang opinyon. Dugang pa ni Tuazon, kung basihan ng datos sa karon, ang Pilipinas na lang ang nagapatuman sa 1 ka metro nga distansya sa tunga sa nga pasahero. Palayag pa ni Tuazon nga medical experts mismo ang nagpahayag nga ang transmission rate mahimo manubo o kung maganubo sa 94-95% paagi sa pagsunod sa health protocols pareho sa pagsuksok sa face mask at face shield, lakip na ang regular nga disinfection. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Lasay sa 36 Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon. Ugali ang pag-inom sang DTX 500. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. And welcome back sa last and final. Stretch. Kung si Action Eric pa, last and final stretch sa Facebook Live. So, sige, sa talang mga ka-action natin nga nag-monitor, sa liwa, thank you so much, good ha. Sakay, di na ko to Action Dale, dahil lang ged. Sakay Sir Alex Fuentes, thank you sir. Sakay Joseph Pacifico, good evening Action Dale kag Action Ann. Watching live from San Enrique. Sakay Manray Beresal Gumban, naga-monitor sa Cada City. Sakay Sir Rod Apostol, good evening. Action Ann pa, shout out naman. O, gin-shout, wala ako gin-shout. Gin-out ko lang. Sakay Merly Gonzaga, good evening. Sakay Lovely Vallaspin Suerto, nga naga-monitor subong sa Tabo, Ilog. Sakay Ma'am Heaven, good evening. Sakay Sir Eugene Erasmo Quintana, na lawag mo ni sa Action Dale. May ginapatamyaw siya. Sige. Sakay Nestor Alegre, mayong gabida sa Libertad, Mig. Friendship. Kay Baby Sila Herota Villa, nga naga-lantaw subong. Sakay good PM lang gali sa ka energy ta Sir Romo Pasaporte. Yes, si Action Romo Pasaporte nga naga-monitor man always. Sakay ma'am si Sir Bia Jonathan and ga-monitor man subang Action An. And of course, gra-invite naton ang mga viewers naton live. Nga i-search ang Energy Funds Club Action An para unlimited nga pagtamyaw kag unli sa kahang unli nga greetings sa kahanginan. Kag syempre maka-build their friendship Action An sa iban pagid nga mga followers no sa Action Radio Bacolod. Pagbag tapos ang COVID makakit-anay ka mo kag magluwas siya sa Facebook lang mismo. Sa personal makit-anay ka mo. So planuhan na sa presidente diba? Sa mga officers. Excited ko para kay President Dennis. Si Action An 1 kilo pork chop. Imo ya, mga 3 kilo nga pasayan. Tandaan mo na, Dennis. May mga plano para sa Energy Funds Club. Matamat lang nag-grow kita everyday. Yes. So sa mga ka-action natin dira, search nyo lang Energy Funds Club. Everyone is welcome to join the club para magsinadya, makabuild kita sang maayong pagtamdanay Action An. Kag good connection. Lain din mga Daily Explains pagid gali. Sa mga ka-action naton kung gusto nyo nga maklaruhan pagid sa mga gina-implement within Bacolod lang ha. Sa mga pila ka mga clarification na kung gusto nyo mahibaluan, i-check ang Dale Explains nga page kay makita nyo na tanan nga explanation ni Action Dale. Hindi gina-isa-isa nga na actually halimbawa implementation sang modified ECQ. Ano dang mga kinahanglanon, ano ang mga dapat, kaya hindi dapat, dara ginapang, kumbaga ginapa simplify or ginapahapos sa pagbasa or paghangop ninyo kung ano ang buot silingon. Okay na Action Dale? Correct. Sige, importante, unahon tang Energy Funds Club para magdako ang aton sininga pamilya Action An. Yes. Kag love lang love. Okay, by the way, si Mama Teresa Kapati, good evening. Happy watching po. Greetings from Singapore. God bless sa tanan. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good evening. Kag sa imo dira nga mga kapartidosan man nga naga-monitor. Si Ma'am Olive Prado Garitano. This time Ma'am Olive sakto na ang ano ko si mo ang pagtamyaw kay last time Action ang ginsir ko siya. Abi ko Olive gali. So si Ma'am Olive Prado Garitano watching live from Riyadh, KSA. God bless. So stay safe
Aksyonan sa mga aksyon naton and halong-halong git sa sining nga matinion. Goodbye na to siguro. Duwa na lang. So, sige, thank you so much, kids, sa tanan nga nag-monitor. Ang mga nabili nga wala na mo nalawagan. Buwas Next naman, buwas naman, Una ka para ikaw malawagan naman. So, sige, thank you, and God bless. Standby, international, showbiz, kag sports nga mga balita. Salamat! Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa aksyon, Aksyon Radio. Kag sa detalye sa atong balita international, kakasuna sa New Zealand ang ilang restrictions nga ginpatuman sa Setyembre 21 magluwas sa Auckland kamo ang epicenter sang second wave sang infection. Sudra kay Prime Minister Jacinda Ardern, ang restrictions sa Auckland i-review sa masunod nga Lunes. Sa news conference, ginpahayag ni Ardern nga ang gobyerno gidayon nga magahalog sa tanan nga physical distancing requirements sa eroplano agud nga makabulig sa Air New Zealand nga nag-limit sang pasahero sa sulod sang pila ka bulan. Samtang ginpahanumdom ni Arden nga ang pagsuksok sang face mask mangin mandatory sa tanan nga public transport. Sa sports balita, nagdesisyon si veteran head coach Mike D'Antoni nga hindi na magbalik bilang head coach sa Houston Rockets kag manginisa na ka free agent. Ini matapos nga ang kontrata sang coach ang nag-expire na sa pagtapos sang season sang Houston. Ang Rockets ang nakakas sa NBA playoffs santong Sabado matapos gana pierde sa Los Angeles Lakers sa 5 ka mga hampang sa semifinals sang Western Conference. Sunod sa coach, nang incredible ang iya sining journey sa Houston kag ini ang natapos na kag mga move on na sa bago nga chapter sang iya nga kabuhi. Si D'Antoni ang nanging coach sang Rockets sang 4 ka mga seasons nga may 217-102 win-loss record. Danguna ang coach sang nakalabot ang Rockets sa Western Conference Finals sang 2018 pero napierde sang 7 ka hampang kontra sa Golden State Warriors. Kag sa aton balita entertainment, matapos ang revelasyon angot sa matuod nga relasyon ng Marcus Patterson kag Janela Salvador, may pila ka mga espekulasyon nga ginangot sa ila anunsyo. Ang kuno-kuno nga nagabusong ang 22 anyos nga aktres ang trending man sa karon sa online matapos ginapahayag ni Janela nga hindi siya nga makatumbo. Una diri, mabatian sa live streaming ni Patterson nga si Janela ay nagasiling nga nakakita ini sang tanga. Kag dutayan na lamang nga ini nga makatumbo apang iya ginsugpunan nga hindi maayo ini para sa iya tungod hindi siya pwede nga makatumbo. Sa mga pahayag ni Janela, may natasan nga nagpamangkot kun nga hindi siya makatumbo. Hindi man ini ang una nga pamangkot angot sa isyu tungod sadto direkta man nga pamangkot ang iloy ni Janela kun bala nagabusong ini kag didto sa United Kingdom mabata. As of writing, wala pa nagapagwa sang pahayag ang natungdan nga partido. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio.
Lasay sa 46 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 14, tuig 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,